Radio Philippines Standard Time, las 6:03. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Sa mga headlines sa mga balita lokal, mga ospital nga sakop sa healthcare program sa probinsya naglambot na sa 17. Tante siya katuig nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution ging komemorar sa sulad sang Bacolod kag Negros Occidental. BBBM sa mga balita nasyonal, BBBM nagtanyag sa Hand of Reconciliation kadungan sa ikatante siya katuig anibersaryo sang People Power Revolution. Investigasyon sa kakulang sang sardinas sa Pilipinas ginaduso sang isa ka mamalidha. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radio. Maayong hapon Luzon, Visayas o kamayong gabi Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado. Today is February 25, 2023. Akong inyong atag balita Aksyon Jan Diaz kag karon sa detalye na sa nagapanguna nga mga balita lokal. Naglambot na sa 17 ang mga participating hospitals sa Negros Comprehensive Healthcare Program o NOCHIPA. Uli nga naging benepisaryo ang 25-bed capacity infirmary nga Kawayan District Hospital matapos nga ginlansar ang programa nagligan nga Biyernes, Pebrero 24. Sa mensahe ni Governor Bong Lacson, iagin siling nga dako ang mabulig sini agud mas madugangan ang income sang ospital kag matagan sang maayong nga serbisyo medikal ang mga residente sang banwa. Ang NOCHIP ang isa sa mga priority programs ng gobyerno probinsyal agud matagan ang comprehensive aid healthcare ang mga Negrosano na. Ining naghatag ng 5,000 pesos nga annual medical assistance sa medication, laboratories, x-ray o radiologic examinations kag supply sa gina-prescribe sa outpatient department, emergency room o observation area sa mga participating hospitals. Lakip sa mga participating hospital ang mga Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa siyudad ng Bacolod. We are here para sa pagdugang na serbisyo na matagaan na mo labi na sa ato mga pinalangga na mga kawayano. No? Gina-officially launch naton ang program and I would like to thank NOCHEP. No? Ang NOCHEP, pirmi nato mabatean ng NOCHEP pero we just don't know how hard our men and women sa NOCHEP are really working. No? So, kapasalamat ko sa inyo. Isa ni sa pinaka-successful na program na dipadayon sa Aksyon administration. You know, if we really take advantage of NOCHEP, Si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Nagtipo naman karon nga adlaw ang grupo sang Federation of Urban Poor o Confed Up sa probinsya sang Negros Occidental sa tubang sang monumento ni Ninoy Aquino sa Dalan Areta, Barangay Singkang Airport sulad sa Bacolod kadungan sa 77 anyos nga komemerasyon sang EDSA People Power Revolution. Suno kay Joy Harabelo, ang chairman sang Federation of Urban Poor sa Negros, liwat naman nga nag-isa ang ila grupo sa paghalad sang pangamuyo, mga bulak kag kanta bilang tanda sang pag-isa kag kadalagan sa nahuna nga EDSA People Power Revolution sa itong Pebrero 25, 1986. Kadungan sila nga selebrasyon ginpasalamatan ni Harabelo si Presidente Bongbong Marcos Jr. matapos ginkilalang EDSA People Power Revolution sa Pilipinas nga sa pihak sang pagpalaya sa mapumulo sa pamilya Marcos sa Malacañang. Sa gihapon ginkilala ini sang presidente nga isa ka madinalag-on nga People Power Revolution, pinaagi naman sa pagpagwa sang Proclamation number 167. Una, bes, gusto ko yung pasalamat kay President Bongbong Marcos na gin-recognize niya ang EDSA. Bisan matuod nga masakit kag maapdiin na sa ila pamilya kay ang EDSA ang mga nagpalaya sa ila halin sa Malacañang, pero ginkilala niya si ini pagi sa pag-issue sa Proclamation 167. Ito ituig nag-celebrate sa ang EDSA, no? Ay na sa iba niya grupo nga nag-celebrate. Bisan naton local government halos wala na nag-celebrate, pero kag sa Federation of Urban Poor nag-insister. Nabatian si Ma'am Joy Harabelo, ang chairman ng Federation of Urban Poor sa Negros.
Sa iban pa nga balita lokal, mag-abot sa syudad sang Bacolod si Assistant Secretary si Arturo Tugade sang Department of Transportation sa maabot nga Pebrero 28, 2023 para pangunahan ang turnover kag blessings sang bagong LTO office sa Purok Maneho Sayaw sa Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Suno kay Renato Novero nga head sang LTO Bacolod, magluwas kay Tugade ginibitar man si Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor kag pila ka opisyal sa Negros Occidental kag Bacolod. Ginpaig ni Novero nga tuig 2014 sa nagnegosyar si Anay Gobernador Alfredo Maranin Jr. kag sadto Vice Governor kag karon Governor Bong Lacson sa sining nga proyekto. Nagdonar ang probinsya sa isa ka hektarya nga propiedad sa LTO nga nagabalor sang 3 milyones pesos ang proyekto nga gikan sa pondo sang probinsya. Suno kay Novero, antes ang turnover sang proyekto, madamo na nga nagpadulong sa ila bagong opisina para sa pagproseso sang ila dokumento. Ginpasiguro naman ni punong barangay Rodolfo Boy Pico nga mga miyembro lamang sang litimo nga Tricycle Association sa Mansilingan ang nagabiyay padulong sa bago lamang ginbuksan nga talatapan sang Land Transportation Office o kon LTO sa ilang lugar. Suno kay Pico, ini nga concern ng iya mismo ginpangabay sa Tricycle Association nga mong ila ginrekomendar sa sangguniang panglungsod para mag-operar sa panibagong nga ruta nga ila ginapaabot maaktuhan sang konseho sa palabuton. Ginpanugyan man ni Pico sa Tricycle Association nga dapat ang may mga business permit lamang nga ilang mga miyembro ang tugutan nga makabiyay sa lugar agud ikaw sa numan nga problema. Ilabi niya sa ginapaabot nga bag-operar sang gintukod nga task force sang syudad. Time ang mga tricycle sa paglaon DH Tricycle Diversity Association amo to yung nagakuan lang to pundo sa bangga kag magkita sa pasego pa LTO kay sila man ang Tricycle Association mo nga gin-recommend sa muli ang barangay. Nabatian si Barangay Mansilingan punong Barangay Boy Pico. Sa mga police report, arestado ang miyembros ng Bugaron Drug Group sa syudad sang Kabangkalan matapos sadakpan kagabi sa bypass operation sang Nokpo Provincial Drug Enforcement Unit. Ang naaresto ginkilala kay Renel Dayuday alias B-Boy, 26 anyos, kag residente sang Barangay Sai sa syudad sang Kabangkalan. Sunod kay Police Captain Markely Laganipa, ang Deputy PDEU kon Provincial Drug Enforcement Unit Team Leader, si Dayuday ang nalista bilang high-value individual sa mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental, kag nalakip sa listahan bilang miyembro sa Bugalon Drug Group nga nagapadagayon sang ilang operasyon sa Kabangkalan kay iban pang lugar sa sungabahin sang probinsya. Na-recover sa mga otoridad na napulo ka bulto sa kinasuspetsyon Cebu nga ginulbanta 50 gramos ng kabugaton nga may standard drug price nga 340,000 pesos. Si Dayuday ang nahunong karon sa custodial facility sa Kabangkalan City Component Police Station kaya nagapangtubang sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagbalik kag pagupot sang illegal nga droga. Liwat naman nga pabakuron sang Police Station number 4 ang ilang nga Police Visibility Patrol kasunod sang insidente nga pag-hold up kagabi kay Aris Rosalio nga food delivery rider. Si Rosalio ang ginhold up sang 3 ka persona nga nagasakay sa duha ka motorsiklo nga nagtaya sang armas do tank nga nagkuha sang iyang cellphone kag cash nga 3,500 pesos. Sunod kay Police Captain Ricky Cayaw, ang hepe sang Police Station number 4, masugad si Rosalio sa ginaobrahan sang iya asawa sang matabo ang pagpang-hold up. Sunod kay Cayaw, hindi makilala sang biktima ang 3 ka persona nga nag-hold up sa iya bangod na kasuksok ini sang helmet. Ginbalikan sa Police Station number 4 ang lugar kung saan gin-hold up ang biktima agud ma-review ang closed circuit television kung CCTV footage sa iya puluyan malapit sa lugar sa dinatabo ang insidente. Sunod kay Aris Rosalio, ikaduhan na siya ang nga biktima sa pagpa-hold up sa dinatabo ang unang nga insidente nagligad nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:12, inyo nabatan ang nagkapanguna ng mga balita lokal. Sa mga balita nasyonal, PBBM nagtanyag sa Hand of Reconciliation kadungan sa ika-37 kadugang anibersaryo sang People Power Revolution. Investigasyon sa kakulang sang sardinas sa Pilipinas ginaduso sang isa ka mamalidha. Ang detalye sa nagkapangunang mga balita nasyonal kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Evening Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga i-search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Singgaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapasitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umuman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan. Sa ditali na sa nagapangunang mga balita national. Nagatanyag asang Hand of Reconciliation si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ika-37 katuig anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Sunod kay Marcos Jr. kung nandurawan ang kasaysayan niya resulta sa pagkatunga sang pumuluyong Pilipinhon kabain siya sa paghanduraw sa atong panahon sang kapipitan kag kung paano nagugpong kag nagabakod ang isa ka nasyon. Dugang pas sang Presidente sa liwat nagatanyag siya sa rekonsiliasyon sa mga mayara sang laing opinyon o kung panindugan sa politika nga makigbahin ka mag-isa sa pagtukod sang isa ka maayo nga susudada. Nga amo ang makabulig padayon sa pag-angkon sang kauswagan, katawhayan kag maayo nga kabuhi para sa tanan nga Pinoy. Sa karon nga adlaw Sabado naghalad ang bulak si Presidente Marcos Jr. sa People Power Monument sa Quezon City. Nagapati ang pamilya naman Aquino nga nagapabilin buhi ang espiritu sang EDSA People Power. Sa ila official statement, ginpayag sa pamilya Aquino nga ang baganian sa mga Pinoy ang nagpakigbato batok sa mapigos kang nga pagdumalas ang sadtuan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. or Sr. amo nga naghatag sa matuod nga demokrasya sa pungsod da Pilipinas. Dugang pa ang 1986 EDSA People Power Revolution, amo man ang nagpamatuod sa bilog nga kalibutan nga ang Pinoy may kinaiya kabakod kag matuod nga unity o kung pagiliusa nga nakabulig agud maangkon ang matudtuod nga kahilwangan na.
37 katuig na ang nakaligad apang nagapati sa gihapon ng mga Pinoy nga nanging kabahin sa mandalagon nga People Power Revolution nga ang naeksperyensya sang tiyempo sang diktatorya amo ang nagahatag proteksyon kag kabakod sa publiko nga pangapina ng demokrasya sang pungsod. Naibaluan ang pagpatay kay ani Senador Benigno S. Aquino Jr. sa Manila International Airport sa tuong Agosto 21, 1963 amo nagtulod sa publiko nga magpadigayon sa mas napnagol nga hublag protesta batok sa administrasyon ni anay Presidente Marcos Sr. kag nangin alagyan man sa mandilalagod nga People Power Revolution sa EDSA. 62% sa mga Pinoy ang nagapati nga magpabilin sa gihapon ang matuod nga simbolo kag kahulugan sa 1986 People Power Revolution. 62% man ka mga Pinoy ang nagapati nga nagapabilin sa gihapon nga buhi ang espiritu sang People Power sa tigipuson kag paminsaron sang mga Pinoy. Dugang pa 57% sa mga Pinoy man ang nagapati nga kinahanglan nga iselebrar ang EDSA People Power bilang pagkilala sa inimuan sa mga Pinoy ag babawi ang demokrasya sang pungsod Pilipinas. Naibaluan kinsaylo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagdumdum sang People Power Revolution sa Pebrero 24 malin sa orinal sini nga Pebrero 25. Si PBBM ang bata sa kanay presidente kag ginakabig diktador nga si Presidente Ferdinand Marcos Sr. ang naging kakasa pwesto pinaagi sa People Power Revolution. Nagapati naman si anay Vice Presidente Attorney Leni Robredo nga ang EDSA People Power Revolution ang hindi parte sa duago ko na apelyedo sa mga opisyal nga naangod sa among nga kahiwatan. Para kay Robredo, ang EDSA People Power ang parte sang kaisog sang Pinoy nga mapangapinan ang kailuwayan sang pungsod Pilipinas. Sunod pa kay Robredo, ang EDSA man ang naghatag inspirasyon sa ibang nga pungsod nga sugudan ang ila kaugalingon nga kasaysayan sa pag-angkon sa matuod nga demokrasya. Samtang ginpayag naman ni anay Comedy Commissioner kag P3PW this party list nominee Attorney Rowena Gonzon nga hindi makakasa maragtas sa Pilipinas ang EDSA People Power. Inasapiak nga may pila ka mga individual nga wala na namian sa minsay sang sini nga madinalagon nga advokasya. Ginaengganyo man ng Gonzon ang publiko nga magpakigbahin sa komemorason sang People Power Revolution. Ginpagkamalaot naman sang grupo nga bayan ang pagsaylo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sang komemorason sang EDSA People Power Revolution isa ka adlaw antes sa matuod nga adlaw kung sano ini natabo. Sunod kay Bayan Secretary General Renato Reyes ang proklamasyon ni PBBM nga isaylo sa Pebrero 24 ang makabig nga tikang agud maliwat ang matuod nga mensahe kay importansya sang EDSA. Base sa Proclamation number 167, ang selebrasyon sang EDSA People Power ang ginsaylo sa adlaw sang Biyernes, Pebrero 24 kag indi Pebrero 25 bangod sang ginaligar holiday economics. Dugang pa Pebrero 24 ng isa ka special non-working day, samtang working day naman ang Pebrero 25 nga suno kay Reyes nagtugas ng problema para sa mga negosyo kag kompanya. Nagakabalaka ang bayan bangod sa aligasyon nga mga opisyal sa Malacañang ang personal nga interes kung ang may personal nga interes nga liwato na matuod nga simbolo sang people power. Sa iban pa nga balita nasyonal, ginaduso sa isa ka mamaligdas ang pagpaligayon sa investigasyon may angot sa ginaligar kakulang sa sardinas sa Pilipinas. Sunod kay Albay 2nd District Representative Joel Salceda, dapat mamatihan sa Department of Trade and Industry kung DTI ang Department of Agriculture nga ang sektor sa mga mamanagat agad masiguro ang supply sang isda. Dugang pa ni Salceda sa datos nga inakita nagakaigo pang supply sang sardinas magod ginalambot man ang 75,000 metriko tonelada nga stock requirement antes magtakop ang fishing season. Apang aminado naman si Salceda nga mahimo gid man magtaas ang demand sang sardinas sini nga tuig. Dugang pa sang kongresista dapat panagutan nga magreproduce ang sardinas ilabi na sa nga magatakop na ang fishing season sa Zamboanga Peninsula kag masiguro nga wala sang shortage sa supply sang canned sardines. Ginkumpirman man ni Salceda nga mas manubo sa suggested retail price kun SRP ang marketing cost sang canned sardines kag dapat man ini nga i-review sang gobyerno nasyonal. Sa pinagkauling nga balita nasyonal, ginaengganyo o kung amat-amat nga magahinay pagsanyog sa ekonomiya sa Pilipinas sa tuig 2023 tuptub 2024. Suno ini sa Moody's Analytics. Sa pinagkauling outlook report sa Asia and the Pacific, hindi gilayon makabaangon ang ekonomiya sang pungsod bangod nga kinahanglan pasinipunggan kag maghimo sang tikang kontra sa resesyon o kung ang pagluya sang negosyo. Dugang pa mahimo man nga mas maglala pa ang inflation o kung ang pagmahal sa presyo sa mga balaklon sa Asia kalakip na ang Pilipinas.
Kung basihan ng senaryo sa forecast ng Moody's Analytics, ang gross domestic product o kung GDP ang ginalauman nga magdangat sa 7.1% sa 2023 nga mas manubo sa 7.6% nga record sang 2022. Dugang paginalantaw man nga magadubo pa sa 5.8% ang GDP sang Pilipinas sa 2024 antes ini makakuha sang economic momentum. Samtang ginalauman man nga liwat na nga makabangon ng China kag magabukas para sa trade and tourism nga dako ang epekto sa iban nga pungsod sa Asya. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time sa inyo na batyan ang kabuusan ng mga balita nga gidulong sa inyo sa mga gabi diri sa Aksyon na Balita Evening Edition. Domingo kita nga adlaw, today is February 20, ako Sabado kita nga adlaw, today is February 25, 2023. Mayang gabi dala tanan sa aton nga mga online kag sa aton naman nga on-air listeners. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Firing Line for more news, information and commentaries. Magasunod na with Aksyon Marlon Hirvaya. Salamat ako naman ang inyong atag balita Aksyon Jan Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!